Okay, mamati na sa ikaduhang ambahanon ang Linugaw Arroz Caldo. Sige, palakpakan naton mga kagrupo, mga ka-short. Talusan banwa ko nga natauhan, malinong matauhay kag masadya. Kung kamo ang magkadto sa amon nga merkado, ang bili sang isda mapait pa sa apdo. Kami amon niya nga mga bigado, gakuot sa bulsa wala na lang gareklamo. Kay amon nga kwarta bilog nga 1,000, galitik ang ulo kay wala sang sinsilyo. Maayo lang iya ang mga negosyante, gabaligi sang bugas kay kadako sang ginansya. Kami amon iya nga mga pigado, gamantiner na lang linugaw kag arroz caldo. Kami amon niya nga mga pigado, gakuot sa bulsa wala na lang gareklamo. Kay amon nga kwarta bilog nga 1,000, galitik ang ulo kay wala sang sinsilyo. Maayo lang iya ang mga negosyante, gabaligi sang Bombay kay katunga ang ginansya. Kami amon iya nga mga pigado, gamantiner na lang dinuguan kag adobo. Gamantiner na lang dinuguan kag adobo. Mayong gabi na da sa inyong tanan. Salamat. Okay, salamat gid kagrupong Ferd Arcelon sa iyang unique ambahanon ang Linugaw kag Arroz Caldo.